Kopa magutod kag nakapalagyo ang subject sa gin patigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang La Paz Police Station sa Zone 2 Barangay Baldosa, La Paz sa alas 10:20 sa gabi Agosto 22, 2024. Ang subject mo si Jan Angkayan, 45 anyos, residente sa Barangay Bitoon, Haro. Samtang ang arestado naman nga magutod amo Sanday Jolie kag Joshua Espora, residente man sa nasambit nga barangay. Nabaklan ang subject sa isa ka plastic sa sing napatihan ni Shabu gamit ang 6,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang paginakopa ang pito pagid ka plastic sa sing napatihan ni Shabu kag iban pa nga mga non-drug evidence. Si interview sang K5 News sa FAM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, hepe sang La Paz Police Station, ginpayag sini nga ginabanta sa isa ka simanang ilang monitoring antes ang operasyon. Si Nonoy ay isa sa pinapupuhanan ng ating nahuli. Si Nonoy ang nagbabagsak ng illegal drugs dito sa may Bagdo sa Angkayan. Itong si Nonoy ay galing Munte at yung mga drugs na dumarating dito ay galing sa ibang region. Mga ka-K5 ginabanta sa 11 gramos ang na-recover nga suspected shabu kag may aray ni estimated market value sa 74,800 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.